sa luwasang pungson nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang Webes edisyon sang Zona Libre. Manuel Victor Pangdon pinaka madragwanta nga mabalita sa mga top stories of the day. Madragkuan nga mabalita lokal, no, pahayag karon dugang nga makabanan sa aton nga city administrator, kag acting mayor, no, sang syudad sa Bacolod, Attorney Boyet Maghare. Ini may kang tanan sa sining patagan nga team building kag workshop seminar, no, seminar. O kon insert sa bahin sang sining sa sektor sa budgeting sa syudad sa Bacolod, sa mga department heads, no, sang syudad sa Bacolod nga ato karon niya makabanan sa bahin sang isla sang Boracay. No, ini sila ang nagaparigan sang workshop seminar, no, kung istoryahan ang budget sa syudad sa Bacolod sa masunod nga tuig. Pero ti sa pahayag nga ti at all expense nga makabanan sang syudad sang Bacolod. No, ginkibot na ini makabanan ti pila ka mga press conference sa giparigan sa alkalde sang syudad sa Bacolod sa kay Mayor Alfredo Benitez. Do wagin ni na mention ang may ara to sila sang sang workshop seminar. Ti kon wala nagpost makabanan sa social media, si bitaw head John G. Liba way nabalaan nga tutugali sila makabanan sa bahin sang isla sang Boracay. Ti ang ginapunto naton dire, no, hindi bla do naga wiit ban kag daw ang nilang korisong sang ba nila, no, astas dulonggan nila kay kuno ay na budget ang syudad sa Bacolod. Sa nagbulos ang bag-o nga administrasyon ni Mayor Benitez, no, ti way na kuno kwarta pero yagangyang pa ila obrato ho. Sabay sa isla sa Boracay, ti ini mga department heads nga kanami sa mga yuhom samtang ara sa Baruto, sa Pampot, padulong dito sa bahin sang isla sang Boracay. Di ba yung mapamatsagan nyo da? Dogin papati nyo ang mapumuluyo sa syudad sa Bacolod nga way kwarta nga bilin ang syudad. Pila na lang ka porsyento ang nabilin pero ti gasto magani gali sang syudad. Ang lodging nyo da, ang pagkaon nyo da, ang plete sa transportasyon, syudad sang Bacolod ang magasto. Tibot silingon nagbinutig si Mayor Benitez kag iya nga spokesman. Nga si Attorney Lorindo Dilag wala kuno kwarta ang syudad sa Bacolod pero may gingasto dito para sa workshop seminar sa Boracay. Di butang ta hindi magdubo sa 5,000 guro kada ulos ni. Pila kabilog ka mga department head sa nagkaladto dito sa bahin sang isla sa Boracay para sa workshop seminar. Dumduman ko ginayon ni ang ang pahayag kag siyempre ang kampanya blas ang eleksyon nga change ko, no. Hindi nang change dire. Gasto man Japon pwede makaparigayon sa ako ni, no, kung gusto ko gid nga magpa-impress sa tawo kag hindi pike o kung hindi plastic ang pagpa-impress ko. Diri na lang kuya sa Bacolod maptigayon sang no, sang workshop seminar. Di may mga resort kita diri, may mga inland resort kita di sa Bacolod City. Kag Negros Occidental nga ang income ti diri la sa aton malibot-libot. May pagka-ambisyoso man ining mga ang no, ang administrasyon ni Mayor Benitez. Di pa Boracay pa sila. Or pwede man, no, kung gusto niya gid nga magpa-impress pagid sa mapuluyo sa syudad sa Bacolod, himuon niya nga ako niya ti ako ni gasto, no, ako ang magasto, no, sinidiri kay ti ako bilyonaryo nga mayor. Kaysa nagligad nga eleksyon na makal ako boto. Pareho man lang ni sila, no, nga namakal pero mas dako kuno nga ang kay Mayor Benitez, that's why nagdaog siya. Mas dako ang pangatag niya 2,000 kuno kontra sa 1,500 kag may arap ay kuno to 500. Di nagdaog gid ang 2,000 pa nagtag-ay. Amo na, no, according sa mga source naton ka nagilinaptaman sa social media ang vote buying nga naging rampant diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Tiaryo, mga Bacolod no, lantawan nyo sang maayo, no, ang ining ginihimo sang sining administrasyon. Ang workshop seminar, lagaw-lagaw, kaon-kaon, tulog-tulog sa aircon dito sa Boracay, kwarta sang pumuluyo sang syudad sa Bacolod. No,
No, pati nagikunikon ako ni Mayor Benitez ako ni gasto kay ti bilyonaryo makuway gani ni sa akon nga kamalingking sa manggad ko No, way gani ni sa kamalingking sa manggad ko ti ako ni magasto ko ti hero pa siya no. Pero galing ho nagwa gid no sa baba sang acting mayor sang syudad sa Bacolod. Mayor, ako na acting mayor kag city administrator attorney Boyet Maghari. No, so ngati at all expense ini sang syudad sa Bacolod. Kampiyon no. Tapos daw may allowance pag kuno na kada adlaw gali. May ara pagid. Di kahapon nagatinupa ang ulan di sa Bacolod, nagatinaas ang tubig baha sa pila ka mga lugar. Sang Bacolod ang mayor ta wala na di tigunti balik sa iya di na tong imo nga ginapropakita to sa kwan sa bahin sa mapmuloy sang syudad sa Bacolod nga sang campaign period sang nagainulan to pagbaha lang nga daw nga naglapaw-lapaw lang gani sa dapat ang baha to sa may bahin sa Masilingan to kon singkang or sa barangay 39 dayon lumpat to sang nagdaog nga mayor subong no Mayor Benitez upod sa mga alipores niya kag nagpulo pa picture. Amo na ganing ginahambal ko nagligad 5 kung matrabaho kamo tudo-tudo. Nablang may intensyon gid kamo nga magtrabaho, hindi nga matrabaho kamo para mahatagan la kamo sa atensyon, i-post dayon sa social media. Nga sa akon nga social media account no nga ti nagpasalamat kay 150 masobra na ka libo ang followers ni no nga nagasiling nga ti nagbisita kita sa mga nabaan sa barangay 39 sa syudad sang Bacolod. Pagbaha di kapon Mayor Albidin ka ato ka sa Boracay. Wala kwarta pero bira-bira ang gasto sang syudad sa Bacolod. Di mo na dugangan tani karon iabe no makabaran sa aton sa nga pagpalagad pwede kay kamo no maka-workshop da mayra ta sa Dos Palmas sa resort may arita di sa bahin sang kuan no sa bahin sang Mambukal kung gusto nyo gid no gang dalon tag itong mga department head sabi ako yan din ako na mag-question no kung wala gasto ang syudad sa Bacolod bala kamo da kung wala gasto ang syudad sa Bacolod pero hindi manggali sa magtaya sang kwarta niya no sang manggad niya no sa pagkabilyonaryo niya hindi man sa magtaya gali nga sa magasto to sa Boracay i-charge man niya sa bahin sang syudad iya sang Bacolod ginpatalang gali kamo no makita nga Bacolodong ipatalang kita ni Mayor Benitez nga kag sa iya spokesman no nga si Attorney Lorindo Attorney Bong Dilag Lorindo tambag na sorry no Attorney Lysander Bong Dilag nga way na kuno bilin nga kwarta ang syudad sang Bacolod. Sa pagkamatuod may kwarta gid kay may gingasto gani sila sa ilang workshop seminar sa Boracay. Sesyon gapon sa City Council ta mga konsehal niya nag-alapas man gali ito ho sa bahin sang Boracay. 15 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sining pagpalagad. Di man sa bahin sa aton sining palatuntunan dugang pa sa diri nga mga balita. No, ma-interview kita karon sa kay Ma'am Liz Biminda Halandoni. Ma-update kita iya makabanan sa bahin sang sining senior Little League, no? Nga ginapagan dito karon sa Delaware, USA. 2-1 ang standing sang team sang ilang sa ilang pool ang makabanan, no? Against sa Southwest. Speaker tani karon no kay do kanami gid sang kuan no sang performance no sang team sang Negros Occidental para sa Senior League. Makabanan sa aton sining nga makautan the same time sa aton sining nga mga kabombo. Samtang dugang president aton iya nga mga balita no basi taga aton sempo karon aton sining radio director no sang kuan no sang LTFRB daw dugay na kita nga way naka interview no sa kay director Richard Osmeña no sa dito makabanan sang LTFRB kay ang ining modernization program ang jeepney modernization program nga mo to that time ginareklamo sang grupo no sang mga transport sectors diri sa syudad sa Bacolod
Kaya na may nakita naman kita di sa tubang sa Radyo naglabay, no? Nga kwan nga tawag si modernized jeepney, no? May alihis naman to iya makabanan. No, may alihis naman to yang ruta. O kay una nagabiyahe diri sang una ang Eroreco pero do nadula man to, no? Eroreco Central Market and then ang pinaka latest, no? Amo ni ang sabayin sang home site Central Market. Tigay namin nakita kita duha ka unit naglabay diri sa tubang sang Bombo Radio, alihis Central Market ang iya naman nga biyahe. No, so specific ni karon kay ti kabalo naman kita, no? Ang ining jeepney modernization program nga ginapamatukan sang aton nga transport sector kay hindi pa kuno ready ang aton nga transport sector kay wala gid sang kwarta, no? Hindi gid kasarang sang ibayad sini sa utangon sa Development Bank of the Philippines ang i-down sang sining isa ka unit sang modernized jeepney. Kag siyempre ti istoryahan ta man karon ano, dugang tanan guruton karon ang libre sakay, no? Ang libre sakay pala sa Office of the Vice President nga motong gintalakay naton kagabi, no? Ti may mga sentimento ditong aton nga mga drivers, no? Nga maapektuhan gid sila, no? Sa isa tuya kagabi naga-comment di daw mas alam pa sa iya sa media, no? Ti ipa-athag ko lang sa imo, sir, si sinutusan nalipat na ko to siya nga mag-comment siya no, daw ay kuno sang kwan sa mapumuloy, daw ay kuno sang kwan ang kabubutong kuno daw ay sa pumuluyo nga ginauna pa kuno ang mga drivers kay due time lang kuno ini sila. Ti dayon daw tudloan niya pa kita di. Kung gusto mo, sir, nga magkomentarista, no, obra ka sa radyo ka magkomentar man. Pero matyagan ko sa imo daw maayo ka pa magkomentar sang sama komentarista. Maayo sa mga wala pulos. Amo nang imo nga kayuhanda, no? Maayo ka magkomentar sa wala pulos. Tipisaron mo, Office of the Vice President, no, may tag-isa ka unit diri, 4 ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sang sining libre sakay. Ti siyempre kung ikaw ang nagabiyahe, no, tilawib la, sir, hindi ka galing guro kwan hindi ka galing guro tawag sa ni jeepney driver kag sa tricycle driver no pa hindi kaya makapagwa sang sentimento mo. Di kung damo ka kwarta, bulig ka na lang da sa mga jeepney drivers kung daw nagakwan ka, nagaulikid ka nga kag nagasiling ka nga jutay man ang mga driver sang salakyan di nga mapektuhan sini. Buligin na lang sila, tagay sila tagpulo kalibo ka pesos daw, no, sa bilog sini nga tuig. Para malipay man sila kag dakong pasalamatan la sa imo. At least, no, madula taman di sa kalibutan, ikaw ya may pabugal nga nakabulig ka. Basta mo nga aton nga paglantaw, no, kay ti rekta ini nakibot lang ta, insigida may ara sang launching na nationwide. Ti ginapatag madiri nga ang mga ruta kuno ka isa la na, no, sa isa ka bulan. Kay isa lang din that sa ilo naman to sa iban, no, nga maruta. Diri sa bahin sa sudad ya sang Bacolod, no, and then dito naman pagka next month dito naman. Kag ang biyahe niya sini kuno ya point to point origin, no, meaning to say pro na Granada naog na sa Bacolod City Public Plaza kay hindi na ni siya mang pick up sa pasahero sa mga dalanon. Bisan hindi pa mang pick up sa mga pasahero, no, makahambal ka kag makatestify kita nga ti may epekto gid kamanti ang tawo amo na ginambal ko kagabi ang programa why kuya question, no, sang programa, no, ang epekto niya sini amo na ang gina-question ko, no, sa mangin epekto niya sa mga transport sector. Kaysa nasilin ko na kagabi ang tawo mangita gid niya sang libre. Kaya ti mga drivers, ti okay man ang programa, kaya ti basi ang pamilya ko, isa man sa mga benepisyo sina, pero ti inablagi na sila nga libre. No? So, ti sa take home nila, mo man insistent itong gabi, nga sa take home nila, tamaan ka jutay. Ti okay lang kung face-to-face classes na, no? Kaya ti full pack ang mga pasero, bisan makatrip yatag 5 ka trip, okay nga okay gid. Ti sa opening sa sining nga bulan sa Agosto, ang face-to-face sa Nobyembre pa. Ti 30 malang kuno ka mapasahero ang makater siniya. Dalaw ta na karon sa payag ni Director Richard Rosmiñas ang LTFRB Region 6. Samtang duga pa sa naton iyang mga balita. Ti ariho kahapon daw gintalakay man ni Bombo Dines ining obra bala sang kwan,
no, obra bala sang kwan sang Globe ya makabanan nga telecommunication. Sang Domingo sang kagahon, no, una do may motor na da nga nagbalis ka di sa unhan ta lang bla, no, hindi ka na magtabok, rekta ka pagadto ka sa may isa ka hotel diyo, no, tapos mall, no, diri sa area sang barangay Mandalagan, no. So pagkadto mo dira kuan na, no, pagkadto mo dira nang magkita mo da nga may ginakutkot sa dalan, no. Tiginabayaan nila, naisip-isip ko niton, bubuan to ni mga lapit na sa duha ka bulan, no, kay may ginapanglubong gali ni sila nga mga ton, no, may ginapanglubong gali ni sila kuno nga mga fiber optic wire, no, kay ti para sa kwani, no, para nga ma-enhance pagid ang signal nga magnami pagid. Pero ti ilang tawan nyo bla ko anong huol, no, may nagabalaliskad nga motor, may nagtumbling madaligad naglapaw nga kuan ano nga salakyan SUV, no, may nagtumbling manada, no. So tamaan ka riski o kung kadelikado ini, no, kay ti sa tion sa kagabion hindi kitaon, binutangan na linas ang tarpaulin, no, tapos kuan ang railings ti anhon tana, no, wala sa may nagkakaigo nga warning device. Ti amo na ni nga daan sa kapalpak man sang serbisyo ni sang Globe, no, makuan pa saya, no, tawag sini dugangan niya pa ang kwan, no, dugangan niya pa ang problema sa dalanon. Di mayo kung aksidente kada, hindi ka maano, hindi ka pilasan, hindi malastrang lawas mo, no. Ti ano bikon ang may resulta, maitip kada, maaksidente ka, especially kung gamotor ka, no, maaksidente kada, mangingulay ka o kung may paralyze ka. Oh, ti okay lang. Maning gusto tayo bolon diri kay ti daw national road ini, no, kung kay kumo nga national road ini, base ang tendency sini, no, sa DPWH ang permit di pati tagaan ta krotsansa, no, sa di ma-interview naton yung makabanan ang PIO, no, sang Department of Public Works and Highways o kung sabahin sang DPWH. No, angot sinidri kung pila ka bulan ang duration sa isa pag-obra, no, kay matsagan ko ti ang Globe nagkuha man isang kontraktor and then ang kontraktor o yaya man. Diara, no, naga-traffic pa na da, especially kung rush hour, aga kag hapon. Kunti dawa kalain ning pasulod sa Bacolod, duwa man kalain ang pagwa. Ang pasulod is Bacolod man apektado, no? Kay tiko duwa kalain ko dire kay natuon sa right lane sa slow moving vehicle, ang tendency mo mawarik pagid sang kwan, no, sang imo nga manibila kag para nga mag kwan ka, baka asaylo ka sa fast moving vehicle lane. No, ti ang gasunod sa imo da manarbato, mangakig, mairitar, no, kay gin agaw mong iya sa nga dalan. Oh, ti nakita naton, no, nabulutangan na lang, bulusan na lang sa semento. Ti sanon nyo pa na buhusan da. Mayo ni guro, no, matimingan nga ara sila da silang buhusan tas ang semento ay. Lagi na padugay-dugay. Ara na may pormas na, may mga kuan na, may mga kabilya na, no? Ti ano pang ginahulat nyo na? Buusin nyo na, daw pareho la kamo sang kwan, sang basiwa kag prime mover. Ang basiwa kag prime mover sige man ang pangkot-kot nila pang buho nila sa area pa Granada ho. Kasi kunano ni duay na ni katapusan niya man. Tapos pabayan pa, no? Pwede lang gina nga sementuhan na, tapos butangan sang steel plate, no? Parang hindi na madisturbo. Hindi nga sementuhan, tapos ang baral, ang semento binulan, hindi. Subong bala, hindi nyo na kami mabindihan eh. Kaya nga makagamit na subong sang isog ng mga templada. Sa kombinasyon sang balas ka sang bato, para in 2 weeks or 10 days, pwede mo na mabukas para maagyan. Palo ka mo nga major streets, hindi lang sa Bacolod, sa Talisay, kuno damo man maaksidente. Yung mga yudi kanggaro, kang mga yudi patula nga klase sa telecommunication company ni nga palpak masaservisyo, parihulak mo sang PLDT. Ang PLDT ka Globe na wala kay klase ka kwani, no, mayo pa man nga magkuan ka na lang bala, no, kung may mga ibang pag nga sources na
no, ati dugangan pa sang third telco ni nga sos do nami man ipang kwan, do nami man ni nosnos. Oh, ning dito ning nga daw ay man gani tangpon sinigali. Ay ho, puro lang praise release. Oh, kag siyempre dugapi sa karon nga mabalita ya makaban sa ato sa ring palatuntunan. O ti ariwa, istoryahan tani karon ining COA report no sang DepEd nga nagbakal sang balor 2.4 billion pesos nga balor sang outdated laptops para sa manunudlo. Kay may findings ri ang COA audit no nga ang Commission on Audit na bakal sa ang Department of Education sang 2.4 billion pesos nga balor sang pagalpalon ay kalaway no kalain pagalpalon nga mga laptops para sa mga manunudlo. Imagine Intel Celeron kuno which is outdated na or pricey for an entry level type of laptop. No, ang gaganapat kung tani nga numero sang laptops nga baklon 68,500 units. No, apang ginbuhinan ini sang 39,583. No, bagod sa dako nga increase sa initial estimated cost sang DepEd nga sa 35,046 kada unit kag ginhimo nga 58,300 bagod sa rekomendasyon sang DBMPS. Otro man ning DBMPS, di ba ang DBMPS di daw man nagtestify sa kwanto sa Parmalidel. Di siya gali otro man doktor man ang obra niya hong. Dugangan ta na karon ko may mga benepisyaryo na di sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental but so far duay magtasamay na kitaan diri ang makabaran nga kwan no nga malaptop sa mga manunudlo. Agin bakal sa gobyerno. Kag siyempre di istoryahan ta man ni karon no ang ining sa bahin sang kwan no sa bang aton nga social security system no kon SSS tada no may tada to no ngati ang SSS nag-operate kay na sa bahin sa pila ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental no angot sa sining mga kuan bala no mga salawayon nga mga employers no diri sa bahin sa surat sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental mga establishments ini no anom gay kabilog no nga kon sa diin ini sila ang ginakipan sa isa ka hardware store, office establishment, tracking service, motor emission center, spa kag cake shop. Ini bangod ko no sa hindi pa failure sa pag remit no sa mga contributions sang ila sini nga mga empleyado. Imagine no so may mga kwan pa may mga tawag sa ginaton no may mga amo pa nga klase ka mga employer diri o kon tag-iya sa mga store nga wala nagarimit ti abi nyo no mayo gina no ako ginadayaw ko gini ang team sang SSS sang social security system makaluluoy tuon no ining nagalubra sa Spani no nagapuro bugtaw pa na sila 24 hours pa no ang ilang obrada tapos YSSS 10% pa sa isa ka kuan kuno sa isa ka customer 250 pesos na lang ila di bayad ka subong pa masahe ka pila na 350 no 300 makadto sa tag-iya sa spa ang makadto iya sa masahista no 50 pesos lang kuno tapos ti tamaan pa na ka kwan no ang way pa na iya sang daily nga sweldo. Kung amo lang ng kliyente, isa lang, ti 50 lang mabaton sa kadlaw. Ti paano mo na mapaigo, makaon, o kung nagkakaon ka 3 ka beses sa kadlaw. Hindi na kaigo sa imo. No? So, ti pamunuan ini, no? Kung yung operation, para sa SSS Bacolod, run after contributions evaders campaign, no? Kung ginatawag nga RAISE. No so ang ining operasyon no kay ina ti ginapamunuan ni Attorney Edward Dorce Caratao no ang legal head sang SSS Visayas sa kaina dito so buwas kuno do may ara pagid sila kuno sang operation angot diri. Sige iban pay karon nga mabalita nga ato sa malabutan no diri sa ato sa nga pagpalagad
aton man sa nga diskusyonan. Ang pilapay karon ka mga issues do concern naton kami nga agaw taman no kay nag-set man kita kay Councilor Celia Flor, chairman sa Committee on Markets sa Bahinsang City Council, angot sa mga sitwasyon sa merkado atong areas lang nga ginkonfirmar ni Mayor Alfredo Benitez no nga subong sa Boracay naga-relax. 31 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa alas 7 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad. Hatag na kita na pila ka mapanumdom and then pagbalik naton no kwanto pila ka mga balita no diri sa aton sa nga pagpangalagad pagkatapos gidamang sani. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang Sa ato sa ring nga pagpalagan, sa Pamaradyo Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligat sa tak ng alas 7 sa gabi. Secretary sa aming report ni Bombo Ansido Sorilla. Adri man sa ato sa ring nga pagpalagan, ang Boracay trip sa mga department heads sang syudad sa Bacolod. Gasto sang syudad. Wala kuno kwarta, no, pagsulod sang administrasyon ni Benitez, wala kuno kwarta ang syudad kay naubos kuno sang previous administration. Pero no, ginalagaw-lagaw pa nila to sa may bahin sang Boracay, no? So pila ka bilog ni mga department heads naton nga nagalagaw-lagaw dito sa Boracay. Kanami sang ilang kwan hayahay ang buhay, no? Sige, check tabi si Bomboan Sindo Sorilla sa piya ka linya. Bomboan, may gabi please kamin. Bombo po sa pagbalik diri sa Sabado ni Mayor Albi Benitez, ang tutukan niya amo ini ang problema sang merkado diri iya sa may syudad sa Bacolod. Sa subong di ba Webes kita until Friday ang ila sini iyang workshop dito iya sa may Boracay Island, Bombo Ponds, upo mga department heads, no, team building sila, and at the same time the budgeting workshop na nila amon pinakatinutuyo so no, sa pagpahayag sa aton sa Bombo Radyo ni OIC or acting mayors ni Tong Hari. Siya ang ginabutang ni Mayor Albi nga mangin officer in charge anay or bilang acting mayor sa sulod sang 3 ka adlaw nga wala siya, and suno iya kay Attorney Maghari, no, pumupon sa Sabado yari naman si Mayor Albi Benitez kay man nakaschedule ang ilas nga meeting sa Sabado sang hapon sa Bacolod City Government Center upod ang mga mga market vendors, tanan ng mga stakeholders, ang City Administrator's Office, ay nga talatapan, agud nga hibaloon ang diskusyonan rather, ang pinaiya ka mga problema sa merkado. Number 1, ang wala nagabayad, no, it has been a problem, dugay-dugay na sa merkado, maski sinong administrasyon, Bombo po sa panawagan na, pero may balayad ka mo sa mga rentals, mga wala nagabayad sa rentals, no, mga stall owners, ilang milyon pesos, Bombo Ponds, no, and syempre, no, damo pa concern Okay. sa merkado. Bomboan, just bigamay. Okay, sige. Go ahead. Oo. So, amo ina, ang hambar, Bombo Ponds ni Attorney Pacifico Maghari, amo nang ila sini nga tutukan sa Sabado sa pagbalik diri ni Mayor Albi Benitez, no, ining problema sa aton iyang merkado kay ang ining problem ni sa market tama na naton madugay na niti subong di ba under repair pa man ang merkado sa syudad kay man gin ang previous administration nag-allot na sang tag 50 milyones, no, ka peso sa tag sa iya ka merkado. So amo ning isa man sa pagatutukan ni Mayor Albi Benitez.
Depende, Bombo Pons, ang hambal diri ni Attorney Pacifico Maghari ining condonation bla hatagan mo ya tsansa no ang mga stall owners no kay kun mapasar na sa konseho ni Councilor Celia Flor ining condonation ordinance no agud nga makabayad ni sila sang ila sini nga mga taxes no. So pamatian tabara Bombo Pons sa ila rather nga mga rentals. Pamatian tabara Bombo Pons ang kabahin sa ato niya nga interview sa acting mayor nagsugod siya August 3, 4 and 5. 3 days ni siya na si Attorney Pacifico Maghari ang city administrator sang syudad sa Bacolod. Kaya iba na da nga may arrears, why na da sila? Okay. So, ang ginalantaw tada is ang arrears sang ara pa, nga sige pa operate, kag ang arrears sang wala na. Libertad, Burgos, ng Central Market, kag Manukan Country, which is also under sa city admin nga po ng market. Nakakwa tada sang figure. Mga baka sa, depending rates depende ko na. Oo, may ara, man nga dugay na may ara, man nga. Ang data, ginapa-generate ko to subong sa treasurers. So medyo dako, by the millions na itang collective nga total mo. Give or take, guro, hindi ko ka-estimate, no? Kaya ang figures, gina-validate na naton. Pero take ko ng tao mo collectively, basta by the millions siya, we can get a more accurate data sa Saturday. Para nga, amo man ang diskasan mo. Ara man si Councilor Flor, ay anang gina-take up man na namon sa local market committee wala ara man da ang aton nga SP chairman kung ano gid ang aton pag-treat sang mga delinquent ang arrears naton. Diri lang NGC gyapon. Overtime kami sa Saturday 1 o'clock. It's a dialogue with the with the vendors naton nga representatives. Together with ikaw, si Mayor, Local Market Committee, Councilor Flor. Of course, kung may process ta nga i-write off ta kung mag-condone ta by ordinance gid. So amo pa na siya ang ginatun-an naton. How much are we going to condone if ever nga go ta nga the direction in the first place? Hindi ta naman na makolekta kay why na da sila mo. Dako-dako man kay kunan tawo mo dako-dako man ang monthly bills tada mo sa electricity and all. So considerable gina nga part sang aton nga operating expenses ng city ang mga madula if ever. It's one of the consideration nga mahatag man do amnesty, no? Kay para nga ma-update sila. So kung makasigi sila gaan tabi particular timeline nga amo na siya ang period nga ma-comply ka kag i-update mo with discount para hindi man budlay sa ila. Tapos, lang taon taman ni kung pwede ta maka-restructure 3 gives, 4 gives, installment plan nga mag-an man sa ila so that they can come up. Kag hindi sila maka-avail, tiyan mo na tong last resort. We will have to ask them to vacate ang nila. Ang existing lang guro anay, kay ang sa mga other applicants, may process pataya mo. So, like sa aton nga market ordinance, may mga bidding process pa ta, may application. So, sa mga existing lang anay mo nang pag-manage ta. so far, ano ganyan nga markets, attorney, ang may pinakadako nga arrears? Sa lantaw ko ting Libertad so far ang pinakadako Mga pina-estimate, Michelle. Ang Burgos, ang ba ni Mayor, mga 11 million Burgos market. Oo, dira. Ang Libertad, yung mga pina-estimate. Siguro somewhere around mga 20. I-check kong data ha. Central. Ang central gamay lang yan mo. Less than 10 na siya. Attorney, at tatlo lang kita ka-market, so lang dalang Manukan Country. Dalang Manukan. So kapag-generate kita sang data, hindi dako ang rental charges. We're also reviewing the rental charges ng Manukan Country. I think we have to validate lang. Kay ma-CCT legal, ma-ocular. So once we do the ocular, we will gather information. Of course, hindi kami pabalusan pero that's the next step nato, no? Assuming that happens, violation gid, and we will be compelled to ask them to vacate kay they violated the provisions of their contract. Ang taon gina kay base gasigi bayad ang banwa sang household nga mga gagamit. So we've received reports sa mga markets especially. So ginapa-check naman na subong. Okay, bumuan. Kabalo ka bumbupon sa mga illegal tapping pagid na dira no? Nga nagakatabo bla, iba nagalibre lang sila kuryente, syudad nagabayad, no? May mga amo sila nga report
kadamo lang actually problem sa market, no? So amo na no kay fresh gisalalin sa Boracay, amo gid dayon ang dumugon ila di. yes, no? Ang sa Boracay Pagkatapos sa pagpabulubugnaw nila to, kaon sa mamnamit nga pagkaon, sa seminar, tulog sa aircon, dumog dayon sila problema sa market. oo. Swerte, Ang no? ilang Boracay Island, tanan nga mga department heads bumbupons, no? Sa hambal ni Attorney Bila Pacifico Maghari. And it is an official trip. So ibaloon man ni naton, no, kung ti amo na Gastos ang syudad ni. Oo, pamangkuton man na nato ng alkalde kung gastos ang syudad. Kaya man ti official trip bumbupons mo, kaya may workshop, seminar sila, kag budgeting workshop. So, amo na, iya sang Botambalon, 3 days, ini siya nga official ng ila trip, kay ti mga empleyado sila, kung empleyado ka, 5 days na siya inabla, especially career ka, di ba, imo trabaho lunes hasta biyernes. So, nagkadto sila sa Boracay Miyerkules, Huwebes, hasta buwas, biyernes iya nga adlaw, no? So amo na. So ibaloon na nato ni pagbalik sang alkalde iya bumbupons kun mga more or less pilang nagastos sang syudad, no? Sang Bacolod sa ila sini iya nga official trip sa workshop seminar nila nga ginapatigayon dito sa may Boracay Pero Island. ay sila ka kuan yan og paminsa rabi bumbuan nga tiko diri na abi sa Negros Occidental para nga ang kwarta sang Bacolod diri na malibot-libot. Oo. Ba? So, Galing kayo amo daw na. kuan pa, no? Daw gusto lang guro magpa-impress ni Mayor Benitez sa mga department heads, So amo nang ilang nadesideran bumbupons, no, nga sa Boracay sila magpatigayon sang ilang seminar or workshop, no? Ang iniiya nga mga department heads, no? Okay. So, bumbupons, amo ni so far, ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Ansindol Surilla. Oras sa Pamradyo Bacolod Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Alin sa Boracay, fresh from Boracay, no, dumog din sila problema sa market. Ang problema sa merkado, no, dumatsaga ko do hindi madesisyonan. Ti kabay pang sa sining tsimpo, no, madesisyonan ani. Kaya kung ako sinipang balon, no, kuhay ka lang naluoy ni tuod sa mga market vendors, mga stall owners da, no, delinquent, ano panawag din sila? Delinquent stall owners, no? Sa tatlo ka mga merkado, sa syudad sa Bacolod, Libertad Market, Burgos Market, kag Bacolod Central Market, di mayo bala na nga, ning ato na, mga utod na mga amigo tama niya, no? Kaya iti, di mataga panindahan. Pero I mean ba, ang aton ginatawag nga social responsibility. No? So may responsibilidad ikaw nga isa ka stall owner nga magbayad sa renta sa syudad. Kay sa punto nga ti ikaw nag-income ka man ta. No? Tapos sa imo obligasyon tini kay magbayad. No? Ti sa una okay lang, no? Sa ikaduwa, ikatatlo, ikapat hasta nga ti duay na gid gani bayad. Ti mayo na lang gani ang kwan, no? Mayo na lang gani ang tani apply di, no? Kay balo kamo ti hindi man abi si Mayor Benitez ko, no? Magsiling ati do ano pagid siya, maghiro-hiro pagid siya. No? Sa nga ti pagaitaan ta pagya. Ibanti kwanta na, no? Staggered basis. No? Staggered basis kita, no? Pagitaan ta na pagi. No, pero hindi ta na sila madisog dira, pero ti pamangkot, no? Tani may ara da sang memorandum of agreement o kun muwada, no? Ang syudad ga ang mga stall owners nga within a year, within 2 years, no? Ti mabayran niya na amat-amat. Kung hindi ti i-delist siya da Kagaryo, abi nga no pagid ang mga sitwasyon sa mga merkado ta, no? Ang original nga tag-iya hindi na siya nang nag-occupy, no? Kaya ang original nga tag-iya, siya na ang may ngalan dito sa syudad, sang Bacolod, pero ginapaarkilahan niya, no? Ang ina nga mga stall, tapos siya gi-income, no? Why siya bayad? Ginansama sa Japon, so ya sinati daw gitalikdan mo man Japon ang imong responsibilidad. Sa bahin sang syudad ya sang Bacolod, no?
So, ti ano iya makabanan ang ginantaw nato na bisri nga mo yung solusyon. Oh? So, ti daw nagligad administration ti amo ning mga plano pero ti why man? Oh? So, ti kabay pa nga matigayon ini. Kaya nga atom lang sa dati para mabutang tabla, maariglo tabla ang tanan. No? Kay perde ni ang syudad karon. Kay ang income, ang proceeds sa income sang syudad sa Bacolod gina-convert naton into infra projects, no? Naton kagalastuhan man naton sa syudad sang Bacolod. Oh, di ba? Ti karon ko pabayan tala mo lang ni hasta mintras, oh. Ti para bala sa term sa pag-ibig bala kon may medyo delayed ka na sa bayad mo da, no? May restructuring sila nga program nga gina-offer. So I hope nga ti this would do so, no? Kabay pa nga ti matabo man ini. No, kami luoy mata ni sa mga vendors naton, no? Partner taman ni sa pagpangabuhi. Kay without them, no, ta baklon nga utanda nga makinanglanong kararuton, no? Sa mga merkado naton. Tatlo kadagko nga merkado diri sa syudad sa Bacolod. Ti mayo man no? So amo ni gani karon tuyo taman basi may agaw taman. Si Councilor Celia Flor, no, sa din makabanan sa aton sa nga mga tagparamati kay sa Sabado na ni no, kay ti buwas mapauli, no, Merkulis, Huwebes, Biyernes, no, puli na diri, no, ang naglagaw-lagaw to, no, sa bahin sang Boracay. Ti rason naman na kuno nga may workshop seminar, pero ang tinutuyo ti is malagaw-lagaw, no. So kani ining paglakat-lakat nila to sa Boracay, no, ginpayuwal na anay, no, kay ti karon nag-recover sobra pa lang isak bulan. No, ang administrasyon tiyo daw nagwa na daw pinasikat na si Mayor Benitez. Sa mga department heads na, no? Ti ko anong article na nga sa mapuluyo sa syudad sa Bacolod, kung ang boto sa kanagdaog siya, ti ang pa-impress man sa mga department heads. Ilagaw tak mo no? Pero tiyo, ang mga pumuluyo di nagakinorisong, no? Nagapangyamid ang mga pumuluyo syudad sa Bacolod. Nami si ila to lagaw la. Daw luson pataguon. Kung wala ta na diskobrihan, no? Nga naglagaw sila ta the expense ng syudad sa Bacolod, no? Tago gid ni, no? Ti anong rason nga ang gina-question naton ini? No, ilaga paglagaw-lagaw, una bes, tinibambal nila wala na kwartang syudad. Pagbulos nila from Leonardo administration to Benitez administration, sila na wala kwartang syudad siling sang PI sang iyang tagpamaba ato ni Bong Dilag. Anay sang lihi daw gin bawi naman ni ni Mayor Benitez kasi ti do may ara mata kwarta do bastantim tas kwarta. Oh, ti kay bastantim tas kwarta lagaw-lagaw ta na lang. Ano gid ang mabenepisyo ta na sa inyo nga seminar workshop dira kay kamukha mo lang na. Nga bisan dire ngay pwede mo lang na matigayon. Oh, di ba? So, ti pila naman ang gasto ko ako ni ti pagbalik amo ni sukton ta sa ila. No, pilang gasto sa syudad? Sa Bacolod pilak milyon na. May rubo sa 3 milyones na maguro. Tiya 3 milyones, pinamakal na guro sang partublang inimo nyo sang eleksyon, no? Kada drivers transport association to itang pagtagaan yung bugas kay kuno halin kay Mayor Albi, halin tiya nay nagdaog ka mo daway na bugas ka tupaaw. Oh, subong ko may mga masunugan daway na ayuda nga gatupaaw, no? Kung may makayuhan so sa pariyo to nga nagdaog sa Seal of Good Local Governance ang barangay Panukoy, ti dawain nyo magina-highlight daw kay kumu kontrapartido. Ti gusto nyo man bla change. Ang change nga ginatawag, no? Time for reconciliation, ti inyo man gani ambal. Oh, kalipatan ng politika, trabaho na ta. Oh. Pero ako, no, nakitaan ko lang, nagdaog sa sa contest sa DILG, ang barangay Panukoy with Cap Bibing Noble. No? Anay kagawad Nobleda. Oh, nagdaog sa Seal of Good Local Governance. Bisan dayaw kay Mayor Benitez wala. Amo ning change. Oh, tema department heads do every kwando December maning mga team building, diba sa December may ara naman balik sa Boracay. Ala sigihan nyo Oh, no? Ti subungo. Team building sa mga department heads. Tanan ng mga department heads at tutusubong sa Boracay. Mga OIC na lang bilin na di. No? Sa aton sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Tiro ganyang jutay no? So enjoy ka mo da no? Pabusog ka mo
para kanang manamit nga pagkaon o tuduhin nga order, no? Kay gina-charge man sa syudad, no? Tulog ka mo sa air condition ng kwarto, na malang kurog-kurog mo sa katugnaw, ha? Pugtaw ka mo, aga pa, kung kape-kape, ang bilis ang kape, pila naman ang kape sa Boracay da? Basta 150, 200 ang isa katasa. No? Inom-inom kung gabi. Oh, gali ka daw, wala gid, no? Wala tayo may nakitaan nga daw naga inom-inom, no? Kay matsagan ta daw, kuan man ni siguro, no? Kinambalaan man sila nga, oy, bawal ang post na sa inom-inom, ha? Oh, no? Te, kung ako mag-amo sini nga daw ginasolder man Japon sa sudad sa Bacolod, no? Ang gasto, te, daw nahikay ako ya, no? Kaya nga, sa punto, lablang ginatawag nga bilyonaryo, ang negosyo sini, grabe. No, bisan din ka lang alabot sa Macau, mapasugalan sini. Ni Mayor Benitez, pero ti sa mo ni nga hugada, isolder niya pa sa sudad sa Bacolod. Ang galastuhon. Di para sa ako, hindi diya makatag mayo nga kwan, no, nga puntos ka Mayor Benitez. Okay nga, no? Ti gastos sudad, ti mambal tabot, no? Nag-mayor sa di ang sudad maglipabayron sang kanyang workshop nga, pwede man na gani matigayon diri lang. Naga-save man bla kita, no? Gusto ta man bla programa, ti unahon tagid ni, kanyang, kag lagaw-lagaw sa Boracay. Nabla na tingalahan talang ya, no? Pero, kung ako abi ni Mayor Benitez, kasi ti ako niya gasto, no? Iti do kahambol man ni gani siya nga tawo, no, di bla? Daway magid sa siling kuan gid nga pabuga pa tikal gid bilyonaryo, but ti mabalaan ta damo kwarta. No? Ti ekspektasyon ta kun tani nga ti makasave ang syudad no, sa Bacolod. Kag sa pamangkot kado ano gid ka importante nga magkadto kita to sa Boracay para nga mag seminar workshop sa mga department heads. Tiyo, ang mga konsihal nga nagsesyon kapon sa Councilor Tadi Saison, Councilor Al Victor Espino, ato nakitaan ta to sa Boracay, ara to. Buot silingon, tapos sesyon kapon, gabi, travel sila no, pagkadto sa Boracay. Kay kabahin masalasang team ni Benitez. Ti pamangkot sino naman gastos na. So una pa lang nga bulan, kaduha pa lang mo sa mga konsihal, kaduha pa lang ka mo nagbaton sa sweldo nyo, 15-30, advance mo na gani. Te, doay kita may nabalaan din nga konsyal nga nagbaton, una niya nga sweldo, gin pamakal niya to, ng gatas, fresh milk, no? Gin pamakal niya sang fresh milk dito sa may bahin sang kwan, no? Sang mga kabataan, pigado to, gin pamaklan sang tinapay, gin lutuan, roscaldo, kati first kuning nga sweldo, doay gin, no? Wala kita may nakitaan nga makonsyal nga muna, no? Te, I know nga sa inyo nga pagpapili dira, isa man na yang punto da, no? Nga nabalaan naton, himuon nyo nga pala nga buyan ang pagka-opisyal sa syudad sa Bacolod. Diaryo, kung nag-himo-himo kamo sini kag kung may mga pautot kamo nga, muna may Roscaldo to, no? Sa Roscaldo na pasalamatan na sa mga kabataan, pasalamatan na sa mga ginikanan, no? Pasalamatan na sa mga katigulangan. Di halin to kay Councilor Juan de Recurso, no? Halin kay Councilor Ponce Espino, daw hindi nga yan, no? Doon niya nga yan, no? Halin to kay Councilor Juan de Recurso, first kuning nga salary, no? So, why kunigin gasto, why kunigin bulsa, no? Kay ang akon nga plano sini, no? Kwan ko, no? Hatag ko sa mga pigado, no? Ipakaon ko sa mga pigado, sa didre makabanan, no? Nga mga pumuluyo, no? Para nga mapasalamatan Manila, no? Ang kwan, no? Akon sini nga bulig sa ila, no? Kag para, no? Nga mabusog man sila kag madumduman Manila ako. Tinama mo bla na simple lang na nga mga pautot pero gatatak na sa pamisaron sang mga pumuluyo, no? Nga Bacolod nun, madumduman ka na nila dayon. Imagine, first mo nga sweldo, arito, no? Ipakita bla bumbuan to na, no? May picture diri, no?
Gapin na picture, hindi ko makuha na, bebe. I-zoom ko, ha, no? Kita pa na ton. Amo na yung picture na to sa Boracay, nagkuhan sila, tawag sa gani, no? Nagasinyas ang change, no? Nga ginatawag. Oh, change rin makabanan, no? Nga ginatawag. Oh, tere kay i-zoom naton ini kun post ini, no? Makabanan, no? Ni kuan ano ni Carmela Arculas Gambuwa. Do manager ni saya sang isa ka FM station ang ginapanagyahan ni Mayor Benitez. Tara sa pinungko sila ho. Bako namo damo gyud sila ho. No, Boracay Island. Thank you Mayor Albi. August 3 to 5, 2022. Sa sinuni, no? Mga department heads ini or mga supporters niya nga nagbulig sa iya sang nagligad sa iyang kwan, sang nagligad sa ning eleksyon. Oh, no? So, gasto na sang syudad. Oh, mo niya, no? Nagwa na ni sa baba ni Attorney Boyet Maghari nga gasto ini sang syudad sang Bacolod. Oh. Nya response normal lang nina kay mga activity kay kada department may na-appropriate nga budget. Take out sufficient nga hindi ubos until the year end, i-realign ina para magamit la sa lain nga bagay kaysa mabalik lang sa kaban sa gobyerno. Oh, sir, excuse me. May punto ka man, no? Pero ang akon din ginapunto, kon i-convert na ng abi ini sa bulig sa mga pumuluyo kay kinanglan subong especially nga damo pa wala trabaho subong, no? Unahon tagi na kag ipasulabi tagi ning ang lakat-lakat ha. Ang seminar workshop pwede mo naman na matpatigayon diri sa aton sa Bacolod. Oh, kag kung gusto mo gid nga magpa-impress sa pumuluyo, tiara negative sining dating, although may mga budget, pero mas hero ka nga mayor ka or isa ka chief executive, no? Hero ka nga magkwanda, no? Nga himo sang style mo da, sinti mo ning budget kung tani sa kwan pero ikwanta ni. Oh. Diba? Mga budget gani sa Coliseum i-repurpose kay para sa mga merkado. Ay balabi magasto to 3 ka milyon to. Granting kadto gasto ta 3 milyon. No? Tingo magasto ta to 3 ka milyon, hambal abi ni Mayor Albi nga hindi tanan ni pag-gason sa seminar workshop ta kay diri na lang ta sa Bacolod no? Gasto ta na lang ni sa pakay o merkado Oh, tinganti dayawon pa sa sang Bacolod noon. Oh, sang daw pasugdan do ko. Halimbawa, di nang change da. Namo ning gina-question naton subong. O dugangan tani 12 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Di ba sa aton sa ring pagpalagan si Councilor Celia Flor to, mahingagaw mo da. O para masupunan naton ini ang ining nasambit ya makabanan nga issue no regarding sa bahin sa merkado. No kay muna no ginamba ko kadugay-dugay na ni no nga mga problema dira ya sa bahin sang may merkado naton tempo ta kun nga ang hindi ni pagdisog na da hindi mareglo no ang ining nasambit iya nga mga delinquent stall owners hindi masukot-sukot sang syudad sa Bacolod. Ang pamangkot no ano gid ang problema naton no para sa bahin sang siring nasabit iya nga kuan no para sa siring nasambit nga pagpanukot sa mautang sa mga stall owners sang syudad. By the way, no, ma-check kita kayo guys sa newsroom, no, kay may bag-ong agwa subong no sang resulta sang pasinawan sa licensure examination for teachers. No, o kon kuan ano ng LET exam, no. So, congratulations na in advance sa kay ma'am, si ma'am na ni sa subong Yudi ha. May ma'am na gali sinining ha. Ma'am Emma Rose Joy Panagiton, no? Sa pagpasar niya sa LET exam, no? Congratulations gid, no? Ma'am Emma, halin sa imo nga magginikabaw, proud gid ang magginikanan niya. No? Sinining Panagiton kag iya nga husband dira sa Barangay Pahanukoy, no? Nablos naman ni Inday congratulations in advance sa mga bag-o naton nga mga teacher subong ti lan ko tani
No? Binaha naman ka, grabe nga pilahay naman ni sa aton nga mga teachers. 15 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi, no, diri sa aton sini nga para tuntunan. At agatan na ito, no, sa pila ka mapanumdum naton pabalik ta, no, mga balita dugang nga may issues, kama topiko pagkatapos gidamang sini. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang
sang guya, blackheads kayiban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga Di Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Di man sa aton sa ring palatuntunan. Sige, no, soliton kita dito sa bahin sang Delaware, USA. No, sa kay Ma'am Ma'am Lisby Halandoni. May update kita sa Senior League, no, nga ginapagan diri ang team sang probinsya sang Negros Occidental. Naglakat, no, sa nagligad sa niya nga semana. So do as initial daw maayo ang lakat nila, no. Kay may pila na ka man na record diri makabanan nga kadalagaan, no, ang team sang probinsya sang Negros Occidental. No, so tutukan nato ni makabagasan by man sa kay Bombo Dines Rubica. Madalag ko mga report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital kag ining abduction case, no, nga nagluntad man uso gina diya sa ato, no, sa syudad sa Bacolod kag at the same time sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Pati sige sino nakahilera na ton. No, check na to ni makabanan sa aton sining palatuntunan si Ma'am Lisby ara na. No, sa bahin sang aton siring kwan, no, nga linya. Liyo ko sang iyang link, no, ang link. Okay, no, so Ma'am Lisby bla na Halandoni, ang aton nga kwan ito, no, coach do sang Senior League dito sa mabayan sa probinsya sa Negros Occidental. And karon, no, tutukan taman niya makabanan, no, ang ining controversy gabla, no, sa bahin sang Department of Education, no. So tigrabe magali, no, bilyones ka pesos, so sa previous ning kuan ano nga administrasyon ti ko nang tawon ni naton, no, alin dito sa deal sang Parmali hasta pa sa DepEd iba si may magwa pagid, no, nga mga kuan ano may magwa pagid ya makabanan nga mga tawag sini gani, no, nga mga kontrobersiya, no, sa bahin sang Duterte administration. Sige, no, ato na nga tutukan niya makabanan, no. Dirman sa bahin sang aton siniya nga pangalagan. So naga-congratulate na kita nga daan in advance, no, sa team, no, makabanan sang Negros Occidental. No, so sa team lang kita na ito na, no, dira kita magatutok, no, kay according sa bahin sang Facebook post, no, ni Ma'am Lisby Halandoni, no, may-ari diri makabanan sang kwan, no, sang mga initial na, no, nga record, no, nga kadalagan sang team sang sang probinsya sang Negros Occidental, no. Negrense Avance Softball League, so gina-congratulate mga kabangani, no, si ang pitcher kasi Joy Alpeche, no. So may mga initial naman kita diri nga mga kuan ano record sang ila, no, sa dito makabanan nga kadalagan ari, no. So naka 3-2 win sila over sa Latin America sa first game, no. So ang Negros Occidental Seniors had back-to-back game, muning post niya, no, with the second win over the East Coast Girls ending 10-0 victory. Grabe, no, halipas ang una, no, sa softball. So si ang kuan ano ang pitcher nga si Joy Apeche,
no sa ba ana tagid sa nga kontra sang kabudlayan, no, sa iya nga power pack pitch, no, nga nag-shock sa sining sa team, no, sa ila sining nga kontra, sa ila sining nga rivals. Sa din mga kabangkag siyempre sa mga Filipinos man kag foreigners nga naga-cheer didto sa ila. Ti imagine, no? So amo ni ang isa iya makabanan sa mga isa sa mga panayaw man sang team, no, sang probinsya sa Negros Occidental. 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sila nga para tuntunan. Proceed na lang taton, no, sa kay Bombo Dennis Robica, no, karon kon maka-online na si Ma'am Lisby, no. So kwanta na, no, pasudlon ta lang. Digata na sa sinima kontrobersiya sa bahin sang Department of Education, no, ining worth nga 2.4 billion pesos, no, nga outdated laptops para sa mga manunudlo, no, kay ini basihan naton ang 2021 audit report sang Commission on Audit. Ang Commission on Audit perti man ni, no, isa do kaduda man tani kay nga, no, hindi ta kensende kung bala sila commission kag audit o kon Commission on Audit. No, kaya tama lang na sila yabi sa findings eh. Ti kon ma-justify, no, kay tagaan man sa maka-justify diri ang mga agin pang audit diri ganti may mga disallowance pa na gani, may mga kunano pa, no, ginabaton man nila. Ti mo ni blati basta mo man matabo sa ni. So sa Negros Occidental, to ko may ari diri nga para sa mga manunudlo naton, no, laptops para sa aton sila nga mga manunudlo worth 2.4 billion pesos kada ko dako, no. Di imagine sa bahin sang Intel Celeron nga laptops ni mas mahal pa sa individual purchase ang 2021 nga Apple MacBook Air M1 processor, no, nga may presyo nga 57,990, no. Ti area pinang cost ni 58,300 ang bili. Kag siyempre duga ma-report pwede Bombo Dennis sa patol, check nato sa pekarinya. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bombo Pons, sining controversial mga kasabahan, sining laptop daw nga para sa ato ng mga teachers supposed to be nationwide. Bombo Pons, yung kadako sining budget, as mentioned mo, 2.4 billion pesos nga supposed to be. Bombo Pons, kay based in sa proposal, bala yung dapat mga 68,500 ka mga units sa backload sining nationwide, no? Sa presyo abing mas manubunubo mga 38,000 bumupons kaya mo nang panagtag tayo sa mga manudlo mo sa bilog nga pungsod Pilipinas, no? Apang nagsaka ng presyo kung mga kontrobersyal na imbes nga 38,000 ang bidding price nga una naglabot na ini bumupons imbes nga sa 38,000 bumupos kung 35,000 naglabot sa 50,000 pesos per unit. Gining Celeron nga processor laptop bumupos nga ti sa uli na find out sa COA nga hindi managali sila nga kwan gidabi nga suitable para sa mga teachers kay do kanubo lang bumupos sa iyabi yang kapasidad, no, ti mga teachers kada mo sa mga dokumento yang ginapang gamit ipang store in nila sa laptop. So mga muni nagsilingati din daw hindi suitable for the purpose bumupons. Kag isa pa diri sa ginatanaw nga instead nga 68,500 ka units sa baklon naghimo na bumupons sa 39,583 ka units lang bangod sang presyo nga nagsaka bumupons. So diri may 28,000 ka mga teachers nga hindi makabail. Kaya nagsaka ang presyo, naggamay ang kanamuon sa units ng bakal bumupons. Amo ni siling ko nag-controversial sa bong based sa findings ng COA. Kamo ni nga may mga grupo karon sa mga teachers nga nagaduso nga dapat usaon ini, no, sa Senado ining kontrobersiya sining pag-purchase ang laptop
nga para tani sa mga manunudlo bumupons ni ko nationwide diri mo. So there is a Negros Occidental ginlabot naton ang PIO no sa DepEd Negros nga si Sir Ian Arnold Aynas kon bala there is Negros may ara na nakabaton pila na ka mga teachers there's a Negros especially sa DepEd Negros Occidental Division ang nakabaton sini mga laptop bumupons no? So sunod na kay Sir Arnaiz nga wala pasagid sang exact data kung pila na ka mga laptop ang nahatag na deliver sa nunoy tuhay nga mga distrito sa ilalom sang DepEd Negros Division Bupons. Kaya explikasyon to kina ni Sir Ernay sa aton sa malabot nga sir actually kung mag-delivery na mag-distribution nga ang amon nga supply po sa mo ning presente no dala ket siyempre Bupons gina-account mo sing DepEd bo kon pila na bing na unit ang na-deliver diri for DepEd Negros kag sunod pa sa Ernay nga sa idea na balaan nga ginapaagi ini sa per district no magsiling ka per district sa Negros ano distrito kag kung mag-agi sa per district maagi man sa ihibalo sang natungdan nga congressman or congresswoman Bumpons kon sa iya distrito pilang alokar siya pilang natag select sa putantabi sa first district o pila na lokar nga mga laptop para de sa mga manunudlo ang napinalo sa DepEd Negros Occidental Division. Nga way pagit sa idea bupos ni kati nya daw wala pagid ni tagaan pagid ito pangot diya sa DepEd ining mga nagalabot nga malaptop nga kati do sinim lang adlaw na balahuba nga managaling na tabo bumpons nga overpriced kag tapos ang model sining Celeron laptop hindi suitable sa nagakaigo nga trabaho. Kasi do gamay balaya iya kon memory guro gamay hindi makasarang sa mga dokumento nga dapat i-store in sa mga teachers nga magamit nila sila sini pag kuanabi mo pons pag tudlo especially sa subong online may mga online classes pa kita kag ti purpose mas tani para mas ma-post nam lang sa mga teachers nga magbutang sila da nga mga ano panawag sa na sing lesson plan kung ano padara nga mga dokumento nga store in na para sa patudlo. Pero nagpasalig sa aton si Sir Arnaiz nga probably buwas na matagaan ta data kung pila na dire ang nabaton sa DepEd Negros Occidental Division kag kon ano na nga mga distrito ang nakabaton sining mga laptop bombopons. Pamatihan to lang pagpahig naton na pagpag-out naton sa kay Negros Occidental DepEd Division PIO Sir Ian Arnold Arnaiz. Hindi lang pa ko sigurado. Bago ko lang actually nabasa, sir. Kaya may nag-repost. Pero why pa ko kabalo sang pinakadetalye. Kaya ang pagkaitsindi namon, sir, ang congressional budget na daw kinahatag sa budget sa DepEd. Ang procurement, I am not sure kung it's DepEd o kung ang amo niyang way kakabalo, yung way ko kabalo, pero kay kada distribute, nga diri sang nagligat, dapat ara si congressman kasi sa distrito, yung hindi panghatag. So, I suppose, amo nang hindi ako kabalo sang detalyado, kung sino ang procurement agency. So, sir, may idea ka kung diri sa Negros, DepEd Negros, may mga ara sining mga laptop ning intended for DepEd Negros. Yes, sir. Tala na division do ginatagan. Okay. So sa Negros, mga pila ka bilog ang supposed to be nga rin intended? Wala ako, sir, sang date, pansang figure, kay nagpila ka gatos ang inahatag nila sa kada district. So, hindi ko kabalo sang total number sa bilog division of Negros alone. Pero may definitely may arang Negros, di ba? May ara, sir, kay kada congressman may allocation para sa ila distrito. Pero wala kay idea kung exact pila.
Oo, ang isang Per number. per district ko kay pa diya. Wala, Gid, wala. Kay why hindi ako involved sa panghatagay. May line nga department diya sa DepEd ang Sa supplies na yung gahandle sa mga distribution sa mga gamit mo. Okay, Di galing, why man ko yan nakialam sa mga picture ka na. Di why man yan. So, kung lang siya naglupok, so, yun. Okay. Doon po sa mo to ang konfirmasyon no, ni Sir Ian Arnaiz nga ti way pakit sa ideya no sa data pa. Probably ta mo to po sa lagya. Probably buwas no or day after maka-provide sa sing data para ma-check yan taman no, kung ano nang mga distrito diri sa Negros especially sa DepEd Negros Television nga nakabato na sining mga laptop no nga sa to mo tuman ka mahal na kaya the old model Mahal na pa sa nagaling MacBook? Oo, tapos old model na galing ko bubupon sining ining mo sa isang laptop kaya ti kontra mo sa subong precious ni kuno mga range lang 15 to 20,000 pesos. Pro pag procure tiya sa national 58,000 pesos bumupons. Raso na naman na nila kay ti may delivery pa, may kung ano pang mga charge na da. Puti kadako-dako gid bupon sang kuan kung kuan mo sa aktual nga presyo niya kadako gid just yung patong pilo gid. Kaya ano kay amo na yang nagdaog sa bidding nga presyo? Pumangkot ang bupon di ba kung pag-bidding ka dapat the less the more the good, di ba? Dapat nubo. Correct. Sakto na. Ang lowest bidder amo nang magadaog. Sakto na. Kasi kung masiling naman na di nga although ay paman pero kasi ako mla pag duda ko siling ti why na stock to ang kwan ang tawag sa gani ang gin-order dito ang sa PO gid ang purchase order that's why mo na lang ni kag mo ning presyo ho. Tema ko yung presyo ya 58,000 pesos tag sa Qnet nga supposed to be sa bang presyo 15 to 20,000 pesos lang. Nga supposed to be tani kung sa mo nga presyo or sa unang bid price nga 35,000 pesos, mga 68,500 ka units yung mabakal mo sa 2.4 billion pesos. Apang nagsaka sa 58,000, so instead nga 68,500 units, nagkadto na lang sa mga 39,583 units ang naiguan sang 2.4 billion. So may 28,000 ka mga manudlo nga hindi gid makabaton sining laptop bumpons kiti overpriced karo kung duga nga imo na eksakit mo ning bilog tudlo mga touches bilog Pilipinas makabaton ti makulang to budget nga 2.4 billion kay sinaton kamahal sang presyo. Probalanta na na kung ari nagpila na nag-abot diri sa Negros sa DepEd Negros Division. Ito yung iba niya pumpon sa mga cities na may kulingan na sa yung division mo. Pero sa Negros Division, DepEd, wala pa na sing data. Ibalon tani buwas kaya nagpasalig man si Sir Arnaiz nga definitely buwas or next day after maka-provide siya sa aton sang data bumupons. Sa piyakabahin, dogang paginaton nga mga balita bumpons ining gain aligar, gain pablater sa pamilya, nga ining pag-abduct sining duwa ka mga individual sang tinilikdan nga Agosto 2 sang gabi bumpons actually kay na sang late lang sining hapon nakalabot kita sa isa sa mga pamilya sining gain abduct ngati so far ay pagidya makita wala pa kabapuli sila balay wala man kakomunikar sa ila ining isa sa mga ginabdak bumpons ining si Junel Villalon bumupons pero gin-confirmar naton una confirmar kay na ni Bombo Carla Defensor sa hepe sang Police Station number 1 si Police Major Ramel Saruna at Barangay 35 bumpons sa jurisdiction para sa Police Station number 1 gin-confirmar ni Sir Saruna nga indeed nakapablatter gidman kahapon kaya ko natabo sang Agosto sang gabi, igo na kapablater ng pamilya, kahapon ng Singapon, kaya ti abing nago, basta makabalik man bala, kung may gatuan lang, kung may lagupod. So, wala. Amo to kahapon nga nagpablater,
ang pamilya ni Jonel Villalon sa police station number 1. Actually, upons duwa pa ni ang ginkuha to sing duwa ka mga apat ka mga kalakinan. Magluwas ni si kay Jonel Villalon, may isa pagid nga si alias Tabing ako nakilala sa kay Shimin Rumo, na taga barangay 35 man. Bumupons, ha? Pero ti suno sa aton kapulisan nga so far ti ginaimbestigar man nila kag nagahulat man sila sinduga nga impormasyon pagid sa pamilya kay until now ang pulista ti way man ideya pa kung sino ining mga sospetsado bumpos. So pamatian tayo una ang pagpayag impormasyon ni Police Major Ramel Saruna sa sining pagbablater sang pamilya ni Jonel Villalon. Si Police Major Ramel Saruna. Bali, grabe din subong nga to. Balad sa may areas barangay 35, may nagpalapit daw sa ila. Oo. 4 ka tao kag amo to. Upod mo lang sila duha. So, ini sila, sir, residente sa barangay 35? Yes. Okay. So, initial niyo, sir, anong rason, sir? O kung anong hambal ng pamilya, sir? Wala mo sila information nga nag-upod to sila sa 4 ka tao. Amo na ginibistigaran pa naman sa mo. Oh, bali sir, sir, may witness lang nga ginpalapitan sila o kung ginhagad sila, doon mo na, sir? Yes, may ara to isa ka witness nga gaaligar niya nga ginpalapitan daw ang duha kag gaupod na ang duha sa ila. Puro lalaki sila. Okay, so bali ining duha ni kalalaki nagapamunit, duha sila dungan, kag nagtod sila sa 4 kalalaki. Wala pa kami additional information pa kay gihulat ba si magpuli man or ano. Pero gihulat pa naman ang pamilya kung magkadtod diri liwat. Sobrang rapid for us. Kung sino mo tong duha ka persona to nag-upod sa 4 kalalaki nga magpuli lang sila kay nagabala ka ilang pamilya. So wala ni sila yes, sir, record dira sa police station 1? So yung wala pa kami nakitaan nga record pero padayon pa among check sa ila. Okay. Nung po sa mo to ang pag-confirmar kay ni Bomo Carla kay Police Major Ramel Saruna. So nala po tatong bumupons ang magulang ni Jonel Villalon nga mo isa sa mga aligar nila nga dala sining 4 ka mga kalakinan kay sunod diri sa kay Bona Lingko, muning magulang ni Jonel Villalon, nga sa tong July 2 sa gabi, mga 11, gipabalon na sila sang iyan hablos, nga amo ni natabo sa kay Jonel Villalon. Nga nagapamunit sila dira mga 10 o'clock sa gabi sa may baybay, da sa may area sa Barangay 35, dabla mo po sa may portion sa daan, dala nga bulangan. Pati may bulangan na sa may suludlon. Dugay na maganin na ginabad na raw magamit. Dito na sila gapamunit. No? Actually, 3 ini sila si Jonel Villalon, muning missing subong, kay ining si certain Tabing, no? O ni Shimen Rumo, nga daw 19 years old in Mupons, taga Barangay 35 man, kag ining si isa sa certain Michael, nga amo ni ang nagpanugid sa pamilya, nga ining duwa, ining si Villalon kay si Rumo, ang ginbitbit, gindala sa 4 ka mga kalalakinan bomopons. No? Kaya ulupon sa 3 galing sunod din sa kay Bona Lingko, sa panisayon man sila ni Michael. Kaya si Michael daw din sa ubos na yun sa baybay nagapamunit, ara dabis dalom siya. Ining duwa dito sa bobo pa sa baybay. No? Kaya doon panugba na sila kuno sa green shell dito. Sa mag-abot ining may kalalakinan kaya dapat ay na Michael nga nagambal ining mga suspect nga ay kamo galadi ka pangwa sa mga green shell. Inagsabat ko na ini si Jonel nga why sira ginhatag man na sa amon yang green shell. Kag dito nakita nga ining duwa ginagbayan kag gin sipit bala sining 4 ka mga sospechado nga makalalakinan kagin dala pagwa. So gumangkot naton si Bona kung bisa President Michael kung may puwersa ginpilit ining duwa nga nag-upod sa sining 4 ka malakinan
Di sunod to ka Michael, sunod kay Buna, nga why makuno gin pursa ginabi gin butong sila do gin sipit man sa to kuno kagin dala palayo alitos baybay pagwa dito sa may mayor nga alagyan pagwa dito sa barangay 35 Bomopon. So as of sining hapon wala pa gid makita, wala makapauli, wala makakontak ining duwa Bomopons. No? Pamatian ta daton pagsaysay ni Buna Lingko ang magulang sining namising nga si Junel Villalon Bomopons. Yes, ini nga mga tabong aksidente ay Okay. Di na, arada si Buna Lingko. Okay. Okay, ang Sige. utod. Ari galit na siya, Ari siya. Sige. Sang Agosto, sang gabi, sir, namunit na sila. Tapos, ang mga alas 11, may nagtawag sa ako na ako ninablo sa munang bata, nga naghambal nga si Papa, kuno ginkuha sang apat ka tao. Okay. Sa diin nga lugar, di sila namunit Sa yan. may dahil lang sa baybay, sir, sa may Dreman lapit sa amon sa mga sakop man sang 35. Dira sa may bulangan nga daan? Oo, sir. Okay. Sino po dyan niya? Nagkakadto da? Nang pirmi man na da sila, sir, nagapamunit. Nang kung sang amoto yung ation, amot ng tatlo sila. Nang isa ka 19 years old nga muna si Tabeng. Kag ang upod man nila nga si Michael na. Si Michael. Si Tabing, taga-diin sila? Taga 35 man, sir. Kundo mga 40 siguro man. Isa mo lang kamunit address. Oo, Siya sir. lang ka lugar. Okay. Oo, barangay 35. Paano natapos? Sino nakapanugid sa inablos mo sa bata ni Jonel nga ginkuha as tatay? Nang kaya ang nanay na dasang isa, ang nanay na sang 19 nang tupada na slablay sang pa kaya hinablos ko ta mo na nagpabalo nga amo na nga ginkuha ko no. Okay. Si Michael. Si Tabing na, Si sir. Tabing kag si Jonel to paray balay. Ang akon hinablos. Hinablos niya sa ilan mo utod. Oo. Okay. Ano ko nung natabo sa kay Kwan, kay Jonel sa magulang mo? Anong kay si Tabing ni na missing man eh? Oo, sir. Duwa sila, sir. Okay. Ano natabo ko nung kay Michael? Nang kay siya, sir, ara siya sa dalom nga part sa may suba na bali kay tungod hunas pa. Oo. Nang nanaog to sa kayo ya kuno iya nga bunete ang mangod ko. Kag si Tabing na ara iya sa babaw kay may naglabay blaster nga nanguha kuno green shells. Sigin tagaan sila. Sila laman nila. O, gin sugba nila samtang pamunit sila mo na guro bala, sir. Si amo na tapos sa muto na batian niya ni Michael ya nga naghambal nga kamo gali nga pangwa di green shells. Sin nagsabat nga hindi, sir, anang nagapamunit lang kami diya. Si amo na dayon nga kita iya nga ginagbayan kag ginsipit kuno ang duha kag naglakat. Okay, hindi iya kilala ko kaya si Noto ang ginofdan. Ano daw ginpuwersa sila nga Wala. doon? Ano man? Wala kuno pwersa nga natabo, sir, kay ginagbayan lang kuno kag ginsipit sila kag gindala. Di nag-upod man ding magulang mo kay inyo si Tabing. Oh, manghod ko na sa, sir. Mangod mo. But silingon, kilala nila yung mga lalaki o ano? Sa imo bipagkuhan ko, hindi man. Hindi, puro, So, sir. hindi man sila nga sila daw ginbutong sa ginpursa ng sila nga Wala. pop doon, way man. O kaya according kay Michael, wala ko na, sir, pwersa nga natabo or komosyon. Basta mo lang na, ginagbayan ko na kag ginsipit. Nag-upod sila. Oo. Okay. So, din pa kadto ni sila ko, no? Pagalinto sa baybay. Pakadto na sagwa, sir. Pagwaan. Okay. So, until subong way pa niya makapuli sa inyo dira, si Jonel, Wala pa gid, sir. wala man wala man siya kakontak sa inyo. Wala gid. Why na sa cellphone na dala? Wala, sir. Okay. Si Kwan niya, si Tabing, si Romo ni pilido niya. Oo, sir. Si Tabing niya, way magyapon, kabalik sila balay? Wala man, sir. Okay. So, naka-report mo na sa police, ma'am? Oo, sir, kahapon.
Okay, nagpa-blatter ka mo sa season 1. Yes, sir. Ano ang advice ng police? So, ang advice siya nga nang kung may ara pag yun nga mga mga nakabalo-bala or ti pabalon lang sila, sir, kasi ikuanon man kuno nila. Okay. Si manghod mo ni Ma'am si Junior, ano Bryce niya? Nang kung sir ka pa manday na sa ako mayara nga may mapaubra sa iya. Tapos sa mo ginagay sa dakwan ka pang munit binada sa sir. Okay, daw mo lang nabi obra niya, why naman iban? Ay na, sir. Okay. So, sa una nag-tricycad, sir. Si Dugay na? Oo. Okay. Anong pagpuan mo ay mas na kontra sa barangay o ano? Ang kontra, sir, daw wala. Sir, kay kahipuson man na sang manghod ko. Wala man na sa kontra. Okay. So, anong posible yan na tabo niya sa ila? Daw, kwan kami subong, sir. Kung sa parte sinakay daw, wala. Kung di kami kapaminsa kung nga na amo na blang natabo sa iyahaw. Okay. So, sagsagwaan na, di ma'am, kung isipin, magwa ka na ihaling at subayba, sigwa damo na balay sa may dalagis mayor. Oo, nakapagpamangkot ka mo na, ako sa mo itong gabi, may nakita na si Junior, may umapod, tuway man. Wala. Kay isang pagkatabo, to sir, nagkadto kami diyon sa bayan, so nagkadto kami to sir mo kay nagtanaw, kami balaw, libot, ginliyong to namon. Si hambal sa mga tao sa guwaan, sir, wala man sila may nakitaan nga may nagwa. Kay kung ano kilala man nila manghod ko mo. Kasi pirmi man dagalabay. Huwag nakagwa sa may mayor. Wala, sir. Posible din sila gagi pa bye-bye. Kung bye-bye, din lapos siya ma'am para sa singkang. Nang area sa singkang. Huwag na lapos siya. Wala, sir. Kung magaling ka na sa Bulangan, dakagid niya magwa sa mayor. Oh, pero may-ari ka din yung may-ari. Okay. Bumarines? Bumpon sa mo to ang pagpayag no ni Bona Lingko no. Po at least bumpon sa nato at this broadcast time wala pa ginimwalaan ang whereabouts in duwa kay wala man ka komunikar. Okay. Bumpon si follow up talaga no sa PlayStation number 1 kung ano update sa especialmente sa pamilya man kay mag-alas 10 karon mga 48 hours na nga missing ining duwa. Si Men Romo kay ni si Junel Villalon. Mga balita gikan sa Kapitilo kag balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 56 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Sa mga nakakita dira no sa sining biktima pabalolan na yun sa pinakamalapit nga police station no kay ti daw misteryoso sa gyapon na dis Bacolod yan no nga may mga nagapang abdak puti pang SUV no ang ginagamit halin pa sa una sa subong di sige no so hatag na pila naton sa papanomdom and then pagbalik ta no i-congratulate ang mga top 5 lang tagura no sa elementary level kag secondary level nga nag-top sa pasinawan sang licensure examination for teachers. Magabalik kita pagkatapos ginamang sining. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang Balik diri sa aton nga pagpalagad. Congratulations sa mga teachers naton, bago nga teacher subong, no? So sa elementary level ang nag-top diri mga kabanan, no? Si Charlene Tikin Hontilla, no? Sang Compostela Valley State College, no? So Monte Vista branch na 93.40%. Top 2 si Jordan Baco Pansoy, no, sa Binanao State University, 91.80%. JC May Pinote sa Cebu Normal University with an average rating of 91.20%. Number 4, Jerome Rotanola Caballero sa College de San Lopez Cruz di Manila Incorporated, no? So ikalima siya may
daligog linsahan sang Golden Heritage Polytechnic College Carmel, no? So top 5, no, sabay sang aton nga elementary level. Samtang sa top 5 naman sa secondary level, milakipan day nag-top gid Marvin Cabell Nilias, no, sang Compostela Valley State College, grabe, no, Monte Vista Branch 90.00% iyang rating, no. Top 2 si Marjorie Falconet Noquera, no, sang Leyte Normal University. Top 3 Alvin Zontatan sa Polytechnic University of the Philippines. Top 4 si Zaira Dilante Tamayo sa San Isidro College. At top 5, no, si Blanche Sanchez Francisco sa University of Cebu, no. So muni ang pinakaligtas, no, sa dinamagabanan nga licensure examination for teachers. Congratulations sa aton nga mga teachers, no. Subong pila naman ning nakapasar, no. So medyo damo naman no, ang nakapasar makabanan sa bahin sa licensure examination for teachers. So dugangan tani diri sa aton sa Bacolod City, Negros Occidental, di may mga no, may mga nakapasar makita. So congratulations na ngaraan sa inyo tanan-tanan. Kag sa mga wala, no, ti may chance pa man. May masunod pa man nga mga let exam. Kasi hindi pa para sa inyo, ti next nga kuha inyo na again. Congratulations to our new teacher. 5 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa gabi. O kung alas 9 sa gabi, mga kabaran, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa gabi. Alang-alang na tiyempo naton, standby na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang Bombo Hanay, o kung Santos nga Rosario na lang kita. Sige, ang inyong lagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat. So po na pagpati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent over all, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.